kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscles. Bombo Radyo Philippines Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa oras nga alas 4 sa aga. Mga Pilipinas! Maayong aga! Western Visayas! Siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato niyang aparatuntunan. Dirigid lamang sa Bombo Report sa First Edition. Subong Martes naman kita sa karon ni adlaw Banwa. Petsa 4 kita sa bulan sang Oktubre tuig 2022. Kag sa gihapon, ako ang inyo alagad Bombo Ann Sindol Sorilia. Upti naman ninyo kami na tubtoble sa isang takna subong yang aga sa pagdulong sa inyo sa pinakamaragap panguna. Mga mainit na balita local, national, kag international. Subong man mga balita sa sports kag mga balita nagikan sa patag sing entertainment. Main kaupod naton sa pagdulong sa mga balita sa inyo subong aga ang atong mga Bombo Patrol, reporters sa field, subong man atong mga Bombo volunteers kag Bombo correspondent. Subong sa nambal na naton petsa 4 kita sa bulan sa Oktubre kag para sa aton nga Bombo Radio Christmas Countdown. Christmas in the air, you can feel it everywhere. 82 days to go na lang mga kabiyanan. Rasig lang sa mga inadlaw naton. It's 82 days before Christmas. 82 dias na lang kag Pasko na. So kamusta na dira? Pero sa karon sa mga kabombo naton subong sa bulan sa Oktubre petsa 4 kita sa nambal na naton day 4 sa selebrasyon iya mga kabiran sa Mascara Festival. So ano mga nagkapangunang mga balita nga aton iya nga tutukan sa subong iyang agadri sa aton iya paratuntunan. Una, kahapon sinambunot ang closure, meaning ang pagsarado sa mga stalls dira sa may Manukan Country. Pero pagkagabi nahingagaw man buksan sa 15 kaginpadlak o kung ginsarado nga mga stalls 14 ang nabuksan, isa ang nabilin nga sarado. Amo ining new pass bla ginapanag-iyahan mismo sang presidente sang Manukan Country nga si Mr. David Montoya. Wagit siya nakatigayon nga maka-compromise agreement sa syudad sang Bacolod.
So, hibalaon kag diskusyonan naton ini. Subong man sa aton iya nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton iyang tutukan driban sa aton nga palatuntunan ang fare hike te implemented nationwide ini siya diri sa aton sa Bacolod te kung may fare matrix ka no ma-implement ang pagsaka sang plete. So, ibalaon tamaning reaksyon sa mga utod man naton, no? Nga mga drivers. Kamusta? Ano ang reaksyon sa sini? Kag subong man sa aton iyang mga kabombo sa dugang pa nga mga balita lokal nga aton iyang tutukan driman sa aton nga paratuntunan chikeron naton pila pa ka mga nagapangunang mga balita ang inibalang naga-viral sa karon sa social media, no? Ang Team Flow Bikers. Tiway balaya ang isa ka ang mga bikers kundi may yara sila sang event. So wala balagin painom sang ang isa ka biker, no? Way balagin painom sang tubig nga halin sa anong tawag? Halin sa suba, bla? No? Tuwag siya hinulungo nga, biya, makitaan sa video, ha? Abiya, ang tubig bla nga tarong, insakto nga tubig, sus nano niya nga halin gat sa suba, tapos may wakyak balo, may mga karabo, may nagaano pa bla, may harapas ang karabaw dira sa mismo, dira sa suba nga ina, or sa sapa nga ina. No? Sus, perting pagtamay kag pag-viral ni karon sa social media amo paningaran ang sitwasyon naton nga ang mga cholera bala de bla mga gastroenteritis ginalikawan tani sa karon ho sang residente na nawagan ning CTL kita nyo na sa video oy bara siya nagkuha na ano man yung yung paminsaron sang siniya nga biker no. Sige, diskusyonan ta na dugang ha kaga subong man sa ato nga mga kabombo sa mga balita pungsud nun Martes subong mayong balita kita kay man may rollback sa presyo sang gasolina no in fairness may rollback sa presyo although solo sentimos pero okay naman lang na 45 sentimos sa diesel 45 sentimos sa gasolina kag 85 sentimos sa kerosene hindi lang tayo pag i-all price hike nga puwerte gid ha wow. Kasi ako mag-rollback sa Los Sentimos, may mag-price hike gani pa sa ka taas gid no. Pero at ipila naman ni kasud-asod nga semana kag ang masubo lang og galing kay ang peso against dollar naman nubo naman ang balor bala no sa record low naman nga naglabot sa 59 naman ang baylo sang isa ka dolyar. Sige kag subong man sa balita nagkikan sa luwas sampung sud. Ato niya nga diskusyonan, no? Kadto kita karon sa may Florida, USA. Mangin kaupod naton iya mga kabinan ang isa naton sa mga bombo correspondents. Direkta iya mga kabinan mismo sa Florida, USA, si Ma'am Jill Toparan Gorham. No? So mangin kaupod naton siya kay diskusyonan naton ining Hurricane Ayan or Hurricane Ian. No, hibaloon naton perting paglastas dito sa pinaka-latest 84, 80, masubra 80 ha. Maraglamatay 84. So chikeron naton ang pinaka-latest update sini, no 83 rather. Nagsaka 83 ang death toll perte no. Sining Hurricane Ian or Ayan dito iya makabinan sa Florida. Sige. So initanan ha ang ato niya nga diskusyonan sa subong iyang aga samtang kita nagapangalaga drigid lamang sa Martes naman nga edisyon sa ato niya nga palatuntunan sa Bombo Report sa first edition. Kamusta hon tanay subong iyang aga? Kamusta? Maulanon naton tiyempo, mulanon nga panahon. And speaking sang mulanon nga tiyempo, mulanon nga panahon, bawti kahapon, may mga pagsaka sang level sang tubig bladriya sa aton sa palibot sa syudad sa Bacolod.
kadasig magsaka, pero in fairness, dasig man mag-subside. Amo nang importante. Dra mo makita nga naga-work gid man ang drainage nato, no? Somehow, unlike before, blaya nga dukadugay gid sa pag-subside sang tubig. Pero this time, notice nyo, sa mga kauturan naton, gataas tuod ang level sang tubig, pero pag untat sang ulan, pila lang na iya ka pagkadugay-dugay, subside man siya. In fairness. So, amo na kahapon, mga alas 3 sang hapon, may pagsakas ang tubig dira sa may Takuling, sa Barangay Kore, sa Driho, sa may Breadco. Kag sa ibaan pa nga bahin driya sa aton syudad sa Bacolod. But pagka alas 4 sa hapon, siguro mga alas 3, pagka alas 4, subside naman, kaya nag-untat naman ang ulan, kay sige-siging pagbubo sang ulan. So, muna nga ito niya nga sitwasyon. Muna nang ginapasalamatan naton. Kahit in fairness, ginkayo na gid man yung mga drainages naton mo, halin pa man sa mga tinalikdan, no? Sa aton iya nga mga kauturan, kag sa aton yung mga kabombo, no? So, chikeron naton, kamustahon naton sa aton yung mga kauturan ang sitwasyon ta naman subong. May mga pagpulo pa niriti, amo rin nga pangaman kita ha. Pagwa naton sa aton iya nga tagsa, iya ka mga panimalay, pulo pangaman gid kita sang may payong na kita yung nga daan, bauti ka budlay man na karon nga magsagi kita kasulay, no? Pagsaka-saka sang tubig, grabe dayon ang pagmulay sa mga Bacolod nun. May mga reaksyon ng mga kauturan mo nga gasaka ang tubig. Pero in fairness, dira mo man makitaan, no? Di blaster tide kung nag-work bala ang drainage bala naton, ang drainage system tabla. Kay dasig lang man siya mag-subside. Ang problema na dira karon kung kadugay mag-subside, no? Ti inaya may mga clog, may mga pagbara, pero kung dasig malang dasig siya sa pag-subside ng tubig, okay na lang na kay dira mo makitaan hambal ko na gani nga naga-work ang drainage system naton, no? Amo lang gid na sa mga kauturan naton kay malano naton tiyempo pagwa ta sa mga panimalay. Actually kahapon may mga cancellation of sang events bala ang may mga cancellation ang event sa Mascara Festival kay perting pagbunok gid sa tuod sang ulan, kadamol sang ulan kahapon sang hapon, no? So kay ongoing ang celebration naton sang Mascara Festival, no? Ongoing ang aton iya nga celebration sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa Mascara Festival until pa ni siya or tubtob pa ini siya sa October 23 sa highlight, no? So amo ini sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. So kahapon may gani isang statement ang Yuhom Foundation, no? Ang amo ini ang sa likod, no? Syempre sa selebrasyon naton sa Mascara Festival sa aton nga mga kabombo. Ang mga events sa Bacolod City Public Plaza ginkanselar, ang Grand Parade sang Market Day kag ang Toda King nila. So ipost na nila kung saan naman i-reschedule. So kahit perting bunok sang ulan mo about pila mga an hour or sulusubra isa ka oras, but then again hambal ko na gani after that at ito nag-okay naman ang ato diya nga sa sitwasyon. Amo lang gid na sa mga kauturan naton, manutis naton, syempre traffic tungod nga pag-abot alas 4 sa hapon, may mga road closures kita nga ginapatigayon, no? Mascara Festival, expect naton ni siya ha, like every hapon. So which means sa mga kauturan naton, kay alas 4 sa hapon mayara na sa mga road closures, which means expectar mo, may mga ma-reroute ka. So, kung subong guro, pagpuli mo sa panimalay mo, pag halin gabi sa talatapan mo, alas 5, makaabot ka, gulo gabi na. Expectaron mo, niti mo, gid man kay may festival kita. No? This is normal. Sa piyak nga linya, chikero naton ang unang hugnat sa Balita sang Patrol ni Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya. Bombo Carla, good morning! Bombo Carla. Bombo. Yes. Good morning. Yes, live kita din sa Bong sa Terrace Terminal.
So gusto ko nga agad pag-ulag kitag-abot no ang isa ka bus no sa nga series 3 sa dati nakakuha na sa nga pasahero ang mga naka-first trip no o kunang una nga nagpila dito sa may North Terminal Bamboan no sa Subong naga ano na ini sila no naga lastar na din aton sila nga mga drivers kay duwagid ka bus gali nagsundanay nga padulong diri sa may terminal isang ba no sa mga nakauna diri kasi may pasahero gid ni sila dayon nga nakuha Bamboan sa Subong diri kita anay sa mga taxi drivers Bamboan no so nakabato na ini sila sang isang ang iban diri may ara na isang permit pero kinanglan nila sa gihapon sang isang sticker Bamboan nga gikan sa LTFRB para mapatuman ang bag-ong pamasahe no dugang nga 5 ka piso sa pamasahe Bamboan si tatay ginaulos rin ako ay may ano ni siya Nag-alert siya kay may pasahero. Yes, Oo, Bamboan. pag-sick man ni sila Bombo Carla kung may pasahero. In fairness, kita mo si sir, pagkita niya, pag abot sa sus, ang mga drivers naton, kumbaga nagapulaw bugtaw ka Bombo Carla So, makita mo may pasahero, ma-alert ka gid kay para makapasahero ka. Amo gigani Bamboan no si tatay sakto kita ni kagaina kasi ano man Bamboan okay man sa ilang magpasaka sa pamasahe so 5 ka pisos Bamboan no So, ara na gid siya. May ara na sila sang na pagtawag, effective kahapon. Effective gid kahapon pero Bamboan kinanglan paninilay magkuha sang sticker sa LTFRB kaya kanay sayo man sang LTFRB Bamboan na ang dapat nga himuon makuha gid ini sila danay sticker para nga mapatuman nila ang flag down nga 45 pesos Bamboan So, may sticker na siya. Asa Subong Bamboan kalabanan diri wala pa gid permit sila pero wala pa sang sticker no ay gusto Manila tani nga ipa-calibrate kani kiti madugay-dugay man kung ipa-calibrate ang Bamboan ang nila sini nga metrohan no kung pa-calibrate nila ti madugay-dugayan pa ini kiti twice a year lang ginakalibrate ang ila sini metrohan So, Bamboan. which means, Bombo Carla, kundi sa mga kauturan naton, from 40 pesos nga flag down, mahimo ni siya 45 pesos. Which means, kung magsakay ka subong Bombo Carla sang taxi, 40. from 40 sa gihapon, hindi pa sila kapanukot sang 45 pesos. Yes, Bamboan. Basta wala pa sila sa maipakita nga sticker, gikan gid sa LTFRB. So, hindi sila kapadugang sa nga 5 ka pesos Bamboan nga dugang sa flag rate o flag down sa nga taxi Bamboan. So sa Subong tiga plastar ini sa no damo gigali asa nga pasero basi ko si tatay sunod na sa dayon nga magpasakay sa nga pasahero Bamboan. So far pa lang naging damo gidiri nga naga-park mga taxi no kahit ang jeep Bamboan hindi pa gid sila wala pa may nagapila diri nga mga jeep mga traditional nga salakyan Bamboan tuwagi nga daan ka bus pasalamat gid ni sila kay tuwa ka bus nakakuha gid ni sila sa gilayon sa ila sini nga mga pasahero Bamboan so isubong bilin diri taxi no so mangita kita diri si tatay to excited na to kagiina kani nga maka-share man sa iya sini nga opinion man Bamboan regarding ari na si tatay Alfredo Bamboan. Hoy nang dayon ng pasahero ya? Bali nagsakay sa piyak. Bali kay ni siya sa ulihin ni siya Bamboan. Nagpila ti diri na nagbante ti ikaduwa na siya sa gilayon Bamboan. So iyan na nato si tatay ti sana dayon. Yabante lang Bamboan. Yabante lang kay nag-abot ang isa kano mo. Nag-abot ang bus si duwagid ka taxi ang gwa Bamboan si ari na si tatay sa unahan na gid ni siya at unahon ni sa danay Bamboan si excited si tatay gid hatag sa iya sini nga opinion regarding sa pag taas nga pamasahe Bamboan no di amo Manila sini sa una gihingo di 10 ka pesos at subong naprobahan 5 pesos Bamboan so ari si tatay Eduardo. So, tayo, good morning. So, ano mo sini nga reaction regarding sa
sa dugang sa pamatay sa inyo na flag down. O kung nag-45 pesos. Ano yung sila nga reaksyon dire? Na 45 pesos. 45? May dugang nga 5 kapiso sa inyo sila nga flag down. Ito magbayog yung madugangan 5 piso para makadugang-dugang masamong pan. Among koleksyon susunod ang argila namong 500. So tayo wala pa kamo speaker yung sa LTFRB. May ginatag na existing operator. Wala pa. Wala pa. Wala pa. So steady ka mo danay sa 40 pesos. Kung hindi kami matagaan, okay lang. Pero kung matagaan kami, okay na kami kung matagaan kami mo. Kung 5 piso. So tayo may na-mention na inyo sining operators nga within this week makahatag na siya speaker sa inyong magigan. Wala pa man kambal ka mo. Wala pa. Wala pa man kambal. Okay, si Bomboan, wala pa gid no kay ginaakon man nga na approach no. Ang kapanindot ato sa galing. May fair matrix sila pero wala sang speaker. So hindi pa mapapatuman ang 45 pesos nga pamasahe. So sa subong tayo sila lang imo sila nga inadlaw. Depende lang sa gross mo sa kadlaw kasi Mga pilabis. hindi kami ka-gross sa kalibo. Gross lang talaga nga mo nga makuha nga ma-income. Nga magalaw kami sa mga apo ko. Ang tapi ang sila mo daw mo manawin mo si Maputi. Makapicture 500. 500 pesos. Amo lang gina ang dala namon. 500, 400 amo lang gina. Sila bilog kabataan mo kayo? Sila ka bilog kabataan mo? Napulo ni sila. Ay pura ni mo. Oo. Pulo kami lang. Ito siyam to tumangon sa sagay. Ito mag-sagay. So, ari sa tagalin ganit ay? Sa Banago. Kataba na ako. Tibang buwan, wala pag yun no, ang napatuman ang 45 ako ng dugang 5 kapiso sa ila sininga flag down Bomboan. Oo, bawga pulaw bugtaw gid si Sir Bombo Carla. Ang bugid, pila ka nakatuig nga taxi driver tay? 1970 po ko drive. Lawig, nagali pila nagali ka. Wala pa ko natawo. Delikada, nagali ang Bomboan, no, nga nagaservisyo si Tatay Alfredo. Pero lain-lain nga mga operator. ano ni nang operator. Ano ni upo dya, apuya? Oo, po yan na ni Bomboan, nagtagtulan din sa iya. Ginupdan din sa alas na kapatitay? Hindi lang kami nagtulog. Kami po ibalayin namon. Inulat lang kami sa siya mag-abot. Ang masakay sa amon namon pasakto kami round trip man. Hindi naman magana eh. Yan round trip ito para kang aski. Ting apuya ka pulaw man? Bomboan? Ang apuya ka pulaw man? Oo, nagtagtulan din. Nagkatuan di bagulan. Tawag din kay Lolo. May mga kalain na yan. Oo, good morning. Ti Mayo man kay ginakantuan sang apo, mangayo pamahaw. Oo. Namugid. Mangayo Jollibee. Bomboan, pero kailan na kay bisan na rin si Tatay. At least wala may smile sa gihapon sa iya sini nga magbuya. Bomboan. Pila edad ni Sir? Edad na? 24. Grabe ba? 24 tao. Bakod pa. Bomboan, gabi gid na. Si Tatay, di imagine na sugod sa, pag ano mo gid, pag panubang mo gid, nag-driver ka na? Wala ka pa pangasawa. Bago ako nang driver ako ito ko sawa. Driver ako di si 20 na driver ko. Driver ako. Like subong, ano ang, kundi may modernized jeepney, paano nila ka-apekto kanday sir? Nagbuhin gid man kita nila Bombo Carla? Subong tayo may mga modernized jeepney na dali sa Bacolod, may aircon na gakabuhinan inyong apektado ka. Apektado kami sa aircon kaya nga may ruta sila Bata, Libertad, may Mandalagan, Portion Town. Apektado kami kaya anong makuha nila, anong pick up ng ilang dalan mo. Ang masakay pa sa mo, kung naras yung nag-pick up, hindi naman makasakay sa mo. Kaya isa pa, kung walang kamasakay, yutan na libre na labaw, ito piso sila mo. Ang labaw na konti. sa traditional, sa Labier Buebra na. Yan ni Oy, gagni, sino pa natin yan. Tapos tuhangi ko. Napituan kami.
aircon na. Kaya tayo namin po naman ito pa ko lang nag-kwan. Garubing nga okay lang tama kaya namin daw kaya sunod mga gamit ang katagalan. Yung dito na parang namin dito na yan. Yes, ako po. Ang taxi po po, Like subong Bombo Carla sa isa kadlaw, pila gid abing ma-take home nila subong makabawi-bawi man. Subong pag-abri kasi hindi man masyadong pero kay gutok man. Hindi kami ka tinitri mga bante kaya nga pagkero nga ungot sa taxi. Masyado yung kapigati, tiktado nila yun. mga pilala may ba, mga gay na. Mga 500, 400 sa mga. Subong nga Mascara Festival, kaya expect kita nga magdamo ang aton Oo. pasahero. So, sa subong nga mascara, kaya expect na madamo pag yun ang pasayero. Damo man pero hindi mo naman sakay na ulit. Hindi man. Sige. So, may pasayero naman. So, may mga masakay naman tayo. Hindi na. Oo. Tama? So, wala. Sige. May nagsakay. So, may expect na ron yung hindi madamo pag kabay pa nga may mga pasayero ka mga makita. Sabay pa. So, kaya hindi bomboan ang sini nga mascara festival na damo Oo. sa mga hikoton dali sa syudad. Correct. Damo gid na guro matsakay taxi. Kabay pa no kay ang mga taxi drivers ta Bombo Carla gatinguha manimo ka Pulaw Bugtaw. Amo gid sakto gina bombo nagapulaw bugtaw gid diri na si tatay nagatulog ya sa terminal bomboan sa Pulaw para ulat gid no sa una gid nga mga bus nga magalabay akon nagdaring sa mga pasahero magpapanaog sa mga pasahero bomboan. Amo gani man. So kabay pa damo pasahero subong iyang adlaw Bombo Carla. Why man subong why man nagatulutaliti o gaulan? Yes, sa babaan, wala kang no? Okay, subo nga ton, sige nga panyempo, ay makita ang mga bituon, babaan. So, kabay pa nga hindi na magulan, para sa gapon, nga for sure na apektuhan din mo sa pagtaas ng baha. At sa tubig, Tubig, dito sa may area, sa Ipakamol, sa may Hindi ka darang ng tubig, nagsaka kasi hindi ka mo ito ka penetrate. Hindi ka dulugin kami, kaya bakit malumag yung motor mo? Hindi kung magtaas ang tubig, babaan, hindi ka makabiyahe, tay. Hindi ka puway kami, kaya bakit malumag mo ko? Hindi naman. Hindi ka gagapon. Hindi ka pibigyan namin. So, damo daan street sa gapon na bamboan, no? Ang nagtaas ang tubig, especially ang malapit sa downtown area, bamboan. Gani man. So ini no amo na nga balato na kabay pa makabawi-bawi sila subong nga Mascara Festival kay damo turista Bombo Carla. Yes, kabay pa. Amo man ang ginapahabay ni Tatay Alfredo. Bamboan. So, tayo thank you. Salamat. Thank you. Yes, so, bamboan, mo to, no? Si nagapangabay man din sila nga madamo ang ila sini nga mangin na pasero sini nga Mascara Festival. Kaya kabay pa nga hindi magulan, kasi maapektuhan hindi sila bamboan. Okay, sige. Bombo Carla, salamat gid. Yes, sa bamboan, gikan diri sa North Ceres Terminal, ini si Bombo Carla may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas. This is Tato All Number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Salamat gid sa kay Bombo Carla may defensor kay effective kahapon nga adlaw nag-announce ang Land Transportation and Franchising Regulatory Board nga masaka kita pamasahe sa traditional nga jeepneys may additional nga 2 pesos so from 11 ma 13 pesos and sa modernized from 13 pesos may muna na siya 15 and sa mga taxi from 40 pesos to 45 pesos. So, although nga gasigi man gidya may mga oil price rollback kita, like effective today, sa aton nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo, again sa aton nga oil price rollback, no, yara na sa mga gasoline stations naton, tag 45 centavos ang buhin sa litro sang diesel kag sang gasolina, 85 centavos iya sa kerosene. So, pero hindi ito paktan abi, no? Kaya why man natin ginapangayo nga mag-oil price hike, pero mag-oil price hike nga perte. So, mahal pagidya sa gyapon. Kaya ang dalagan pagidya sa gyapon sang presyohan ay subong sang, let's say, gasolina, yara sa 64, no? Sa 65, depende sa gasoline stations, dira. And, sa 66, 67 ning sa diesel.
So, amo ina siya. So, mataas-taas pag gidya sa gyapon. So, in fairness, no, di okay man ko ma-implementar, pero kinanglan gidya ang fare matrix kung sa mga jeepney, sa mga di pampasero nga sila. Kaya di sila makapanukots niya sa amo ni ka nga pamasahe kung wala sila fare matrix. And sa mga taxi, kinanglan may sticker. So, hindi pa gidya sila gyapon kapanukot kung wala sila sticker. Ang sa modernized, tiyambal nila, maabot man na ang ila sa niya matrix, fare matrix guide, sa masunod iya nga simana. So most likely siguro ang implementation sa nisaton kaya hindi mahingagaw subong nga simana by next week ma-implement gid ni. Galing ti masubo-subo naman ni sa mga estudyante kay man ti babalik nga daan iya ang may klase na nga daan, no? Ay, amo ni blang masubo nga sitwasyon sa aton dere. Pero speaking sa masubo nga sitwasyon, makadto bala kita pagbalik naton mapa Florida, USA kita anay kay si Hurricane Ian puwerte didto, no, ang pagpanalasa. Imaginable nga naglabot sa 83 ang death toll. Sa aton nga pagpanubalik mangin kahupon na naton ang aton nga Bombo International Correspondent direkta sa Florida, USA. Kung ang ampang basketball amo ang mas ginakakunyagan naton nga mga Pilipino, apang salos tanan nga parte sa kalibutan, ang nagapanguna o kon most popular sports in the world, amo ang football better known as soccer sa US kag Canada. Sunod sa latest world statistics sa sining nga tuig 2022, ang football amo ang nagapanguna ilabi na gid sa Europa nga nagadagat sa masubra 4 billion followers. May kantanan sa football, isa sa ginahulat sa mga football or soccer enthusiasts worldwide, amo ang FIFA World Cup. Sa ika-22 ka tuig sining paghiwat bilang Quadrennial International Men's Football. Ang pungsod Qatar sa Western Asia amo ang venue, the first World Cup ever to be held in the Arab world. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Sunod sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang
Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahom pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sa Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sa Sige, balik na sa aton nga kaparatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition sa aton nga mga kauturan kag sa aton nga mga kabombo. 5 minutos na nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Sa mga kauturan naton dira nga ti dapat aga pa ni magbalata, aga pa magbulugtaw, sa dapat bugtaw na bango na. 5 minutos na nakaligid sa oras alas 5 sa aga, basta mawili kita sang tulog sa mga estudyante. Basta mo rin nga oras, tiyempo gini sa pagbugtaw, sa pagmata, para nga temprano pa kita makahimos na kung magkanto kita sa eskwelahan, no? So, hindi kaya malate kung aga ka pa, okay? Sige. Bombo Anthony, yari na ang aton nga Bombo International Correspondent, direkta iya mga kabinan sa Florida, USA, si Ma'am Jill Toparan Gorham. No? So, ibaloon naton ang ining grabe ang death toll dito ya nagasaka, no? So, imagine 83 sa pagpanalasa sang Hurricane Ian, no? Subong amat-amat nang nagabangon ang mga residente sa Florida kag Carolina nga imagine ang ginatanaw diri nga recovery efforts mga magalabot gidi sa bilyones dolyares para sa recovery efforts, no? Sa sining pagpanalasa sining hurricane nga sus grabe. Di kadamo sa mga nagkalamatay. Kaginatanaw pa dire 83 and counting paning death toll nga ini. Nga madugangan pa kadungan isang
subong ginausoy sang rescue teams ang mga ginigo bilang nga mga lugar. So kay naghupa na gid man kay ang kalabanan sa mga nagkalamatay halin gid sa Florida. Although may 4 kaupod ang 42 nga na record sa coastal Lee County kag nagpanalasa man ang bagyo sang naglandfall ini kag 39 kay iban pa kag 4 sa iban iya nga mga counties. So amo ini siya no, sa mga kabombo naton. So may mga reports sa North Carolina authorities nga may 4 man katawo nga napatay didto, no? So, why man sang na-report abi sa South Carolina nga napatay kung sa may mga death toll na record abi, no? Kung sa di naglandfall ang bagyo sang Friday o kung sang Biyernes nga adlaw. So, may mga pagbatikos syempre sa pinakamahal opisyalis sa Lee County, kabahin sa Fort Myers, sa Cape Coral, sa Gulf Coast, kung sa din patigayon ang mandatory nga evacuations sa siniiya nga lugar. Nakaschedule nga bisitahon nanday President Joe Biden kag First Lady Jill Biden ang mga naigo nga mga lugar sa Florida, no? Ang ilang nga tanala ang pagbisita most likely tomorrow, buwas Miyerkules kag subong nga adlaw, no? Sa mga kabombo naton, no? Nakabisita naman sila. May mga ginbisitahan man sila sa Puerto Rico. Kung sa din dito, libo-libo man ka mga residente na dulaan sa supply sa kuryente, duha ka semana matapos nga naigo man ang Hurricane Fiona sa isla. Grabe, no? So, amo ini sa mga kauturan naton, hindi man to lahog-lahog ang ining pagpanalasa nga ini, no? Puwerte kakusog. Gusto naton, hibalon naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, ano gid ang pinakauling nga sitwasyon ti. Although nagahambal to ang rescue to nga sa posible madugangan pa. Pero ti syempre pangamuyo naton nga hindi na madugangan ang ining mga nagkalamatay nga ini. No? Ti imaginable mag-83. Di ba Bombo Anthony? Mag-83 ining death toll nga ini. Alang-alang si ma'am. No? Subong iya nga aga. Sa ato niya nga mga kauturan kag sa ato niya nga mga kabombo. So, hindi kakapakot ya sang aning mga calamities bla. Mga hindi man nato ni mapungga ning mga hurricane, ining mga bagyo, mga makugusog kata mga bagyo. No? Syempre, ang ato nandriya preparasyon Ting Amerika, very progressive ni. Sa mga amuni nga size ng sistema, ka mga alerto man ni sa ila. Pero ang mga pagbatikos, hindi man gyapon niya hindi mo pala sa gyapon niya mapa-iway, no? Especially efforts nga ginahimo man sa gobyerno after ang ining pagpanalasa iya mga kabinan sining pinaka-latest nila ning Hurricane Ian. No? Grabe. No? So, kisado, hindi mo na maintindihan, no? Ano naman kakalanabo sa aton dre. Plus pangati, ining inflation naton subong suspertigid. Actually, it's worldwide, ha? Dito sa Amerika, grabe man ang pagtaas sa mga nagapangunang mga balaklon base gani sa interview naton sa aton yung mga bombo correspondents. And syempre, mabagyuhan ka pa. Although sila gani mas progresibo ko sila kumparar sa aton Tidriya sa aton gani sa Pilipinas. So, bago lang man naglabay si Bagyo Carding, pero may mga epekto, may mga nadulaan sang kabuhi, pero not so much gid bala. Although grabe ang reklamo, especially sa saka man sa mga nagapanguna nga mga balaklon. No? Amo na sa aton, sobra pa man sa nabagyuhan ka. Imagine na, 59 naman pesos ang baylo naman sang isa ka dolyar. No? Tapos sa mga nagapanguna nga mga balaklon, kasi naka pa. That is why sa pagtambong to sang car show sang ato niya nga presidente dito iya sa Singapore, so swerte man ang pagbatiko sa iya. No? Although nagdepensa man ang Malacanang, pero gabi hambal nga dapat mangin sensitibo, no? Ang aton iya nga presidente. Ang bansang iban, despite the fact nga kung personal niya man niya gasto, kung gusto niya man magulo unwind, pero
Bago lang yan natapos ang naglabay si Bagyo Carding diri sa aton sa may Pilipinas. Tapos makadto to siya sa car show, no? Tulutan out to siya balo ka kung kisa, no? In fairness man, no? Ang punto diri, kung presidente ka, you have to be conscious sa imo siningagiho. Siyempre, ang presidente, kumbaga, inablang nga balon mo nga, may mga times gusto niya man na mag-relax, ma-distress, ano na pagtawag, inablang makakas sa mga stress sa lawas, no? O po itong iya nga bata, no? Pero, you have to remember, yara ka sa posisyon nga, ginpili ka sa tao mo, gusto mo na. So, you have to be very sensitive sa iya nga mga bagay. That's why nga, og isa maintindihan mo man kung nga do, dalawa, ano na tawag? Barak-barak man ang pagbatikos sa iya, no? Nambala na, no man yung makakadto ka pa to imo iya sa sa ining sahi iya sang car show nga ini, no? So that is why, no, sa aton nga mga kauturan nga amo na lang gid ang pagbatikos diri iya sa iya. Although ginambal sang Malacañang protektibo niya ang trip sang aton iyang presidente sa Singapore, sa pagtambong niya sining Singapore Grand Prix. That was Saturday, October 1. Dumduman nyo sang una sang si the late na to, former President Noynoy Aquino, sa to balang kasagsagan gitong natabo to sa Special Action Force sang SAF. Debla mayara to sa saging kwentro sa Maguindanao. So tapos sang ginpauli may mga bangkay nga mga nagpalauli. Wala to ang presence ang former late president kay ato to siya sa isa ka car show. Pero man to nga pagbatikos, kaya syempre, amo na you have to be very sensitive sa sinak nga mga bagay, sa imo nga giho kung ikaw ya presidente. Pero, ang ginhambal din ni Press Secretary Rose Beatrix Trixie Cruz Angeles, nga ara sa Singapore over the weekend ang aton nga presidente. Si Singapore Minister for Manpower Tan See Ling nagambal nga isa ato ka produktibo nga pagbisita. Kay hindi lang to kuno car show lang amo ina. Nangin produktibo ang pagkadto sa Singapore ni President Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kay ginpaligon niya ang hinunanon sa pinakauli niya nga state visit dere. Kay tibala sang tinalikdan, few weeks ago may pagbisita dito ang aton nga presidente, nag-state visit siya. Kag padayon ang pagganyat sa pag-invest sa mga tao dito dire sa Pilipinas. Kaya ang attendance sa Grand Prix sa ginpost that was Monday, upod ang ato niya nga presidente, ang ministers in the Asia Pacific region kag ang Middle East. Hambal ganit diri. Happy to meet various heads of states, ministers and foreign dignitaries, including Bongbong Marcos, President Surangil Whips Jr. of Cambodia's Prime Minister si Managing Director of Electric Do Cambodia. Kadamo ni sa mga bisita to affirm. Amo nang ginambal. To affirm our bilateral economic relationships and strengthen collaborations in energy cooperation as well as exchange views on manpower policies on the sidelines of the race. May race mo lang to pero may mga affirmation na. So amo naman ang ila sa nga pagdepensa dira. Nga hindi lang to
hindi lang to ya hindi lang to ya kuno car show pero may affirmation kay nga nagbisita na to ya nga ton nga presidente mo tiban kinabal papatihon yung pati nga balik kay jariwat kinakakanto ka na to iban tama ko to na naghambal delikadesa so amo na ang ato naman nga punto dere syempre kay presidente ka sa isa ka pungsod you have to be very very sensitive sa gihom mo. Although nga ti kunway malang gidya tuod sang kalainan para sa kayuhan to, no? Para mapaligon nga do magnami man ekonomiya sa Pilipinas, why not? Pero nang kung nagakulo car show ka lang imo iya nga bag-o lang ya padalasa si Bagyo Carding. Although in fairness sa aton presidente, sa Bagyo Carding parte man tong minitingay niya, no? In fairness man sa iya. So amo na. Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Sige, yari na siya. Si ma'am, sa pihak nga linya, hibaloon na naton, Bombo Anthony, ang aton iyang Bombo International Correspondent. Direkta iya sa may Florida, USA. Mangin kaupod naton sa subong iyang aga, si Ma'am Jill Tuparan Gorham, ang correspondent naton sa Florida. No, kamusta na sila dito? Ang recovery matapos nga nagpanalasa si Hurricane Ian dito sa ila, no? Chikeron man naton sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? Dito sa Florida damo matauton nga mga Pinoy bla. Sa di man nga bayan sa kalibutan, especially sa Amerika damo kita mauto dito nga mga Filipinos gid. Ngayara dito, no? So nagatrabaho syempre kakululbaan, no? Di mga hurricane nga ini kag imagine na hambal kung nagani kay na 83 ang death toll, pwede pa ni siya nga mas nga ni gani madugangan pagid, no? Kung sige rather pwede pa siya nga madugangan kay naga-rescue or sa on recovery sila subong, no? Dito iya on the process of recovery sila dito iya sa Florida. Okay, sige. Ma'am Jill Tuparan Gorham, ma'am. Upod mo diri si Bombo Ann sa Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga, halin diri sa Pilipinas. Mayad nga aga kanimong Bombo Ann. Hapon rigyatilad sa Florida. So, So, mayad man nga naka-timing kita gid no? Nga nagtabuan ay man ang time. Gani ma'am. Ma'am Jill, kamusta na kamo dira ma'am sa Florida, subong? Ang sitwasyon niyo subong? As of now, kay sa Citrus County tama na tuon. So medyo amo dali lang gid nagakinaray ako kay tungod nga taga Miagaw. Gani man ma'am. So na timing man. So makinaray alang ako if that's okay with you. Ma'am, or pwede man ma'am mahiligay nun kita mga taga Bacolod basi hindi mag-get. Okay. Okay lang ma'am. Alright. Sige. Pero ako karaya ako ma'am, kaintindi ko karaya. Oo. Pero Ma'am Jill, kamusta na kamo dira subong ma'am? So mayad nga aga sa tanan-tanan nga taga Paramati kang imo nga program tilad Bomboan sa tanan nga taga Iloilo kag taga Bacolod man no. So as of now salamat sa Dios kay rejata mo na tuon sa Citrus County. So ang Citrus County is already west central part kang Florida. Okay. So medyo rayo kami. However, nakulbaan man kami kay ti pumiro do rigyagid ang agi na kanamon kay ti may jacket kami nga may mga bay man ridya sa Crystal River, rapit man kami kag Homosassa which is always flooded. But then salamat sa Dios nga we are safe and sound sa amon nga county. Pero sa tilad ang Fort Myers gid, Sarasota, amo gid karatulad sila gid ang antos tilad nga we need prayers gid for them so they can recover and man kung paano maagyan ka ginatawag nga bagyo. Yes. Oo, tamaan ka kusog ma'am no. Grabe ka kusog. So imagine sa pag-research ko bago lang 83 ang death toll kag posible madugangan pa ni Ma'am Jill. Wala gid kita kapakit karati pero sa laban-laban
hindi sa baga bala hindi sa atin mga kamot ang nagakaratabo, so we don't know kung ano ang ma-expect natin after that. Pero dasig man lang man nga do just a wink of an eye, you know, just a wink of an eye. Amo lang rakon ko nga kapit lang permit kita sa Ginoo kay tamaan gid ka ano bala do ka wala gid it's all about, you know, the aton nga faith. That's all gid ang importante. Ma'am Jill, sang pagsulod sang sining bagyo sa tamaan ka kusog nga ni. Bali sa inyo yan, nabatyagan nyo man ma'am sa inyo nga lugar. Oh yes. Kay amo ni galing ang istorya. Okay. We are in Team A. So I'm working in the hospital as a care view person. So I am like, you know, watching fall risk patients. So gin-activate Team A Tuesday in the afternoon. So nagpanic na kami we have to, you know, pack our things. I'm ready na, but then there are some personal things man ninyo. So we were all Team A, we're all like, you know, checked in the hospital to start. Kay ti amo na mong ang Team B, they have to go home. Kay kami naman ang Team A, amo na ang stay in the hospital until the hurricane will be, like, you know, mapas na. So amo na nabatyaga namon within sa hospital, pero ang Citrus County gidya hindi gidam-an kabaskog ang hangin, but you know, watching and listening to the news, syempre grabe gidya ka-alarming gidya kagkaladlok kay you never know. So Ma'am Jill, kamusta ang response ng gobyerno kay may mga pila nga nagabatikos si President Joe Biden na tala na nga magbisita? Wala ko kabalo kay President Joe Biden, but we are so blessed. Ang Florida is so blessed with the best governor, Ron DeSantis. Kanami gid sa iya. He is so down to earth and his heart is for the people of Florida. So anong ginahimo nga, let's say, efforts ang gobyerno subong Ma'am Jill? Nakita ko sa news subong tanan kay may mga disaster, may FEMA kami nga ginatawag amo na yang sa disaster bala nga agency. So ang tanan nga mga tawo nga mga involved or affected amo na ginapasapatipon sila, ginapa-picture sila sang kung ano na natabo sa ilang mga panimalay. So in order that they can file, may mga forms na nga ginahatag ang gobyerno and may mga ayuda man nga ginabulig ang government para sa mga tawo kag pumuluyo. Oo. Ma'am Jill, karuhon ko liwat, ang pinaka-naigo gid sang hurricane din gid gani nga lugar ma'am, nga amuning grabe gid siya. Sa Fort Myers. Makita mo gin forward ko kay Bombo Divine. Kagina ang mga pictures kag ang video nga amat-amat grabe gid siya ang surge gid siya. Grabe gid siya nga amat-amat pagsulod sang tubig nga Ginoo ko. Hasta nga ang balay malapawan na lang kag until nga na-demolish ka diyang balay, wala gid diyan nagtutaw na gid iya. Ano gid do na ano na tawag do na wash out, ano na tawag do na wash out gid diya, wash out. Kag ang mga kwan bala amo na ang mga that's the video that I've been sent. Yeah, I sent that earlier. Amo na makita mo na ang pine trees na karon matabuna na ina baw Diyos ko. Grabe, no? So it's just sad to say nga we are glad in Citrus County, the people of Citrus County, that we are safe. However, we feel bad for those who are affected right now sa ibang nga lugar sa Florida. Ma'am, ang ano kalayo ang inyo, ang Citrus County, ano kalayo sa Fort Myers? Mabutang ta siguro more or less siguro mga 4 to 5 hours drive. Pwede mo ma-describe sa amon, ma'am, ang Fort Myers? Ano ni siya, like, ano ni siya? Mga lugar? Oo, namin na sila dila kay balaan mo do, namin ang mga view, like for example, may mga dagat, amo na bala. Tido surrounded, gid lapit gid sila sa tubig balaan. Kay surrounded gid sila dagat. Oo, kadelikado, ma'am, no? Kamuya sa Citrus. Amo na amon balay. Salamat sa Diyos, wala na apektuhan. Ma'am, kamuya sa Citrus County, ano kamo? Sir, ano ang inyo, like, ang place nyo, hindi kamuya sa kilid dagat? Hindi kami, ang amon nga part is Hernando City. And then ako nag-work ako sa Inverness City, which is like 20
20 minutes away, sa residence namon. Oo. But then there are part of Citrus County, which we call Crystal River and Homosassa, which is always flooded man. So Oo. hindi man masiling kay there are parts nga low hilltop gawa. So layo-layo kami sa bay. Oo. Unlike sa may sa Crystal River, grabe gid sila as in lapit man sila pero mga gamay-gamay lang jutay lang nga mga ulan naga-flooded man sila dira. So the alarm man ang every county. Oo. Kaya you can never tell kung diin gid ba. Syempre no bagyo, nagaliso lang na iagulpi kung diin siya maabi. Oo. Just no. Ma'am Jill, sa sa pila mo ka tuig dira? Pila ka na ka years dira ma'am sa Amerika? I'll be I joined my husband maybe mostly more or less 10 years na. Wow. Sa 10 years 10 mo dira, years. sa 10 years mo, amuning worst nga naagyan nyo abi sa hurricane or may Oo balo. Kaya it is also my first time to be away from my husband during the hurricane season. So do pagsiling bala nga i-activate na kami, nga ma-report na kami, ang feelings ko bala daw mix kay syempre no hurricane ni kagasaling sila nga daw pinaka-alarming nga hurricane gid nga matabo sa Florida. So perte gid druble kulba namon. Imagine to think that you are at your work and then you left your family, with my cat. The cat named Ilo, from the city Iloilo, where we got married and I was born. Yep. Ahay, oo. Oh, so pero mayo lang safe gid ka mo dira, ma'am, kagkabay pa ang mga ang mga kababayan naton yung mga Filipinos dira are all safe man. Pangamuyuan ta. Ma'am Jill, lastly, mensahe mo sa pamilya mo diri Ma'am Jill sa Pilipinas. Okay. Thank you very much, Bombo Ann. Thank you man kay Bombo, ano kaning isa contact sa si Bombo akon? Divine. Oo, si Bombo Divine, kag si Bombo, isa pa gid ang lalaki. Si Bombo Anthony. Yes, si Bombo Anthony. So I would like to thank you guys for inviting me and being part of the Bombo, when our father was still alive, Bombo, gid siya abit fan, gid siya Bombo. Yes. So thank you for the opportunity of, to be live here so I can greet, of course, ang mother namon nga she just finished her 3 terms as an SB member of Miagao, Iloilo. And now, she is already the consultant of the new administration with, helping also Mayor Richard Garin and Vice Mayor Mac Napulan. So, I'm greeting everyone there in Miagao, sa amon gid nga lugar, especially my nanay, our nanay, Mrs. Luningning Tuparan, and of course, my siblings out there, si Nonoy Bad, si Jet, and our only nephew, Toto SJ, and to all our friends and relatives out there. Kag sa taga Bacolod man, yes, may mga parinti man kami dira nga mga tuparan sa Binalbagan. So, damo man dira ang mga tuparan. So, to everyone, greeting you, advance Merry Christmas. Kaya tibasi, December pa to, hindi na ako makalive, but so, kaluyan, gid kita tanan ang prayers lang gid ang the best people naton. Yes, Ma'am Jill, thank you so much for your time, kag makontak lang kami sa imo from time to time. Salamat, Ma'am Jill, halong. Thank you, gid Bombo Ann. More power to Bombo Radio. Salamat. There you have it, mga kabinan. Ang aton yung Bombo International Correspondent direkta sa Florida, USA, Ma'am Jill Tuparan. Niya rin natin mga sister stations, Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning! Magalanog sa Plaza Mayor sa Plazuela de Iloilo, mangin kabahin sa 2 ka oras nga rock extravaganza sa amo nga adlaw kaupod ang Iloilo's Best ang binhi band sa October 8 ina nga edisyon sa concert at Plaza magasigabong alas 6 sa gabi. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 31 minutos, makaligad ang alas 5 sa agat. Shakironta na ang linya sa aton nga mga sister stations ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Welcome and good morning, Bacolod. Welcome gid kag maayong aga, Bombo Lindsay, Bombo Radio Western Visayas.
Sa mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kag sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental, bag-o lang gid ko katapos interview Bombolinsi sa isa sa mga Bombo International correspondents naton. Direkta iya sa Florida, USA, kung sa diinti didto ya nagpanalasa gid si Hurricane Ian. Hambal gani sa ato ni Ma'am Jill Tuparan Gorham, ang ato ni Bombo correspondent sa Florida, sila ya sa Citrus County. Batyagan gid nilang hurricane pero hindi so much, hindi bla tantong epekto unlike gid dito sa Fort Myers nga ti inaya higad higad dagat, higad baybay gid. So that's why susperte gid ang pagpanalasa, no? That's why subong 83 ang death toll and posible gani kay sa recovery sila may mga rescue efforts sa mga ginapatigayon, posible pa na nga madugangan. Kag subong man diri sa Bacolod sa dugang namon nga balita, kundi ikaapat nga adlaw sang selebrasyon diri iya sa Mascara Festival. Pero sa sining selebrasyon sa Mascara Festival, may mga may mga controversial blang nagklanabo, subong naga-viral ni ang video. Kundi may event, may Balik You Home XC Race nga ginpatigayon sang October 2. Butang balon ni mga bikers, nagbike ni sila, pa yung gadgad sang isa ka biker nga kundi sila, kung di na sila nagapalang laktod, kumbaga sa aton, pabla Bombolinsi, ang isa ka biker, why niya balagin tugungan ang sunodlan sang tubig, bla ilimnan, ginkuhaan niya to sa turugban, may karbaw pablahaw, tapos pag abot sang approaching isa ka biker, kunabigaan niya sang tubig, sus, anami man niya inom sang sininga biker ya nga tong iya nga gininom nga tubig, halin na to sa turugban to, halin sa suba to nga sa pagkahigko. Di syempre, amo naman ay naga-viral subong sa social media. Kag subong man sa dugang panamon diri iya nga balita kahapon, mayara iya sang closure sa Manukan Country. Ginpatigayon gid iya ang closure sa Manukan Country. 14 ang Manukan Country. Amo ni balang ginakanaan ninyo diri Bombolinsi kung mga kadto kamo sa Bacolod. Ti pangitaon gid ng Manukan Country kay dira na mga manamit nga mga inasal nga manok. In fact, isa gid na sa mga ka-tourist destination gid ay magkadto sa Bacolod makaon kay inasal nga manok. Ti ang 14 ka mga stalls kay may utang ni sila nga may bilin pa nga 7.6 million pesos nga utang sa syudad sa Bacolod. Ti ginatagan sila plaso hasta October 30. Ti kalabanan wala makasettle. Ti karon ginpang sarado sila kahapon. 15 gid ang gin-close bala nga mga stalls. Iban to may nagakaon pero ginasarado. Ti karon pagkagabi ang 14 nakahingagaw nga mag-compromise agreement sa syudad sa Bacolod. May isa na lang subong nga nabilin nga wala nakabukas ang presidente para sang Manukan Country nga ginapanigiyahan ni David Montoya, Mr. David Montoya. Ti ang hambal sang syudad, ti kung maka-compromise agreement siya, kay ti may 678,000 pa siya nga utang sa syudad sang Bacolod since 1998. Ti kung maka-compromise agreement siya, ti mabuksan man na siya. Kay ti syempre, kasagsagan pangaraan subong sang selebrasyon sang Mascara Festival. Kag subong man, diri sa amon, ang fare hike ni bala kundi may 5 ka pesos nga dugang sa taxi, may 2 pesos nga dugang sa traditional jeepney kag sa modernized jeepney sa pamasahe. Tiway pa man nag-take effect, kumbaga way pa na gina-implement sa amon kay mga kalabanan ng mga drivers wala pa sila kakuha sang fare matrix guide, no, wala pa man sang sticker ang mga taxi. Although ti ginapasalamatan nila ay kinag saka-saka iya ang plete. Although subong may oil price rollback effective ni sa mga gasoline stations namon, nag-take effect naman ang 45 sentimos nga buhin sa litro sang gasolina, sa diesel, kag 85 or sentimos sa buhin iya sa kerosene. Amo ni so far mga balita namon diriya sa may syudad sa Bacolod kay sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo Bombolinsi. Madamo gid nga salamat Bomboan, Bombo Radio Bacolod. Sa ilo kita sa Bombo Radio Rojas. Welcome and good morning, Rojas. Morning, Bombolense, Bombo Radio Western Visayas. Sa mga dalagko namon nga balita diri sa Rojas, Capiz. Una na kita sa Red Tide update namon diri sa Kalalauran sa probinsya. Ginkumpirmar sa alkalde sa Banwa sang Pilar
with Mayor Arnold Perez nga may kumpirmado no nga atong napulo ka mga pumuluyo nila ginpadangat sa ospital ang na food poison dala sang red tide toxin. Pero yara naman sa establing kondisyon ining napulo nga ti na red tide toxin kag ginapayag sige ang water sampling sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kag sa provincial agriculturist didto sa ilang lawod. Kaya banwasang pilar manisang may above toxicity level makin mo to 200 plus micrograms nga toxicity ang na-detect sang BFAR. Above normal, which is ang normal dapat yara lamang sa 60 micrograms. Kag sa alkalde amat-amat naman nga naganubo ang toxicity level sang red tide toxin dito iya sa ilang alawod. Pero ang provincial government ara sa gyapon ang advisory namon nga likawag nagapalikaw kag ginabawal anay ang pagkuha, pagharvest, pagbaligya, pagkaon sa mga panginhason nga naghalin sa lawod sang Pilar, Panay kag sudad sang Rojas. Samtang nakapagigangot kita dito sa aton nga international correspondent sa Pungsod, Indonesia, nagtaas sunod diri ang napatay no sa tong ginakabig balanga world's deadliest sports disaster no dito sa Jakarta, Indonesia. Yara na sa 174. 174 na ang patay no sa tong nagluntad nga stampede matapos ang pila ka mga supporters to sa Arema FC gin ginsalakay itong pila ka mga players mga fans kay naperdi ang ilang hubon batok sa ginagkabig nila ang greatest rival ang Persebaya Surabaya no sa isa ka football match sa stadium dito sa East Java Province, Jakarta, Indonesia. Posible pa rin sunod diri nga magtaas kami 11 nga mga critical ang kondisyon kag may 298 pa nga padayon nga ginabulong pero santo to sa gobyerno sang Indonesia pagasabton sang ilang gobyerno ang galastuhanon or medical expenses sang sining mga na ulamid sa nasambitan nga aksidente. Kapon man to ginsekyar to diri nga aton nga mga PUVs, PUJs kag wala pa gidri sang may nagkapasaka sa traditional jeepneys namo na wala pa naka-implementar kay naginahulat man ni ang matrix nagikan sa LTFRB pamangkuton ta ganin kung pila ang i-increase wala sila kabalo no kay ginahulat pagid ang taripa kay nakulbaan sila kinakabot naman sa ila nga kun magpasaka gali sang matrix ni o kun magpasaka sang pamasahing wala pa sang matrix nagikan sa LTFRB o kun taripa ay may penalidad nga iga pataw sa ila no ang LTFRB pero amon nga mga modernized buses ara na yan nakapatuman na sang fare increase diri nga nagabiyahe sa sentro sang syudad. Pala po man nga concern sa amon diri nga mga negosyante about pwede kataas nga presyo sang soft drinks sa akin mo ang presyo subong sang yara sa pet bottle ini ginatawag balang nga sakto from 12 pesos 19 pesos na ang presyo diri sa sudad sang Rojas sa Bugos nga probinsya actually ang amon gani nga 12 ounce diri from dati siya lamang sa 12 to 15 pesos ay about by 5 pesos na ang isa namon diri ka litro sang soft drink siya niya sa 40 to 50 pesos ang isa ka litro ang 1.5 namon ba nagalalapaw ni kay depende pa sa area may sa mga malayo nga banwa-banwa yara na ya sa 80 to 100 may naglabot gani 102 pesos ang 1.5 1.5 sang soft drinks. At iso no sa amon nga pag-interview sa mga negosyante daw ginapili ni abi sa mga ahente diri ang ilang ginadeliveran do may bidding process no diri kun hindi kaya magkasa sa ilang presyo hindi kaya pag balikan na sang naga-deliver sang soft drinks naga-checkyar mga supervisor sining mga soft drinks company diri sa mga negosyante as to the presyo kag bisan ining mga supervisors ginapayag nakibot sa tuman ka taas nga presyo diri sa soft drinks baligyanay diri sa amon nga probinsya sang Capiz ay aligasyon ginapayag ni sa mga negosyante nga ginamanihar sang mga ahente ang mga soft drinks nga ilang gina-deliver ay nagapawagan isang aksyon nagikan sa amon nga Department of Trade and Industry para sa price control kaya ang iba namon nga negosyante nag-checkar man sa presyo dito sa Metro Manila do pareho man lang hindi man kapareho diri ang presyo nga nagalalapaw niya angan niya magapareho niya sa isa ka litro sang gasolina na ang so far mga dalagkuan aton nga balita diri sa syudad sang Rojas probinsya sang Capiz balik sa imo Bombolensi.
Madamo gid nga salamat Bombo Reynante, Bombo Radio Rojas, sa ilo kita sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Welcome man good morning Bombo Lensi, Bombo Radio Western Visayas, ang amon man nga managapanguna nga balita diri sa Banwal sang Kalibo kag bugos man nga probinsya sang Aklan. Ti kabaliktaran dira sa Rojas, no, Bombo Reynante, kung nagpatuman na kamo sang ini nga fair hike diri sa amon sa eastern kag western side sang amon nga probinsya sang Aklan. Way pa kamiya nakapatuman sang ini nga fair hike o kun way pagid nakapatuman ini nga mga driver kag operator kay man waay sila sang may ini nga maipakita nga panibag-o nga fair matrix. Ti sunod to sang ila chairman nga si Rodrigo Almohin Jr. nga ti pagalakaron pa kuno ini nila sa talatapan sang aton nga LTFRB6 agud nga makakuha sini sila sang ini nga bag-o nga fair matrix. Tinagapabilin diri ang panuluktan sa dati pang panuluktan like kung gabiyahe ka from Kalibo to Banga, kagabanga to Kalibo vice versa, ang balayran sa gihapon nagapabilin sa 22 pesos ang regular nga pamasahe kag 18 pesos man para sa mga senior citizen, PWDs kag mga estudyante. Ti kung magano tani no may patuman tani ini posible nga magalabot sa 24 to 25 pesos ang panuluktan na sang pamasahe sa amo nga pagbiyahe. Samtang dugang man nga balita diri sa amon ti nakaset kami for interview sa spokesperson sang amon nga Kalibo Mayor kay Mayor Juris Bautista Sucro pamagi sa iyang tagapamaba no nga si Mark C. Kay man ining information nga maginapahayag ti opening salvo na namon no October 8 apat ka adlaw na lang gid magakadto diri maging guest sang opening salvo namon si Vice President Sara Duterte Carpio, pero way pagid sang confirmation kag inibalang premyo sang amon nga Ati-Atian Festival ginapahayag magalabot sa 1 million pesos. 1 million pesos ang first prize kag of course may harap pa na sa ibang mga award kag damo man na category ang amon nga Ati-Atian Festival no hindi kapareho sa ibang nga mga celebration kag festival ba lang isa lang ang winner, then mga minor awards na lang gid dire may ara sang small category, big category kag individual category. So siguro sa major event no ini nga big category didto makadto ini nga prize nga nagalabot sa 1 million pesos. Samtang dugang man nga balita diri sa amon, isa man diri ka Barangay Tanod ang binaril sang way pagid makilala nga suspetsado dito man sa may bahin sang Barangay Katabana Madalag Aklan. Tini nga Barangay Tanod ginkilala man kay Hill Islao 55 anyos kag residente man sang nasambitan nga lugar. Ti based to sa information sang amon nga Madalag PNP pauli na tani ini sa panimalay nila ang biktima kaupod ang iyang bata gikan ini sila sa umahan no tapas ang niyog o ini balang nga panaka sang niyog kag of course ibaligya no pag maano na matapos na nila, pero samtang pauli ini daw may nabatian sila nga gulping lupok sang baril ti pag lantaw to sang iya nga bata sa biktima ti nagadugo nagali ang iya sining nga Ati-El. Ti subong padayon nga naka-confine din siya sa may bahin sang amon nga Aklan Provincial Hospital. Samtang ti asod-asod ng gyapon nga kasang insidente sang ini nga mga pagpamaril kag pagpamuno. Isa man dire ka pahinante ang confined man sa may bahin sang Aklan Provincial Hospital matapos man gani nga ginbuno sang wayman makilala nga persona sa may bahin man sang Banwa sang Bangati. Siling to ni alias Norma at iyay ni siya sang
pwesto sang lugawan kag may ara man sang kalapigan tinagkapi pa kuno sa ila ini nga biktima nga si Ronnie Gallego 43 anyos nga kung sa diin pabalik na tani ini siya sa ilang nga tracking kay man tinagparking lang gidira ang ilang nga truck nangape pagbalik niya sa iyang nga tracking pabalik na tani gulpi lang siya nga ginbuno sang way gid makilala nga persona. Tinagapadayon man diri subong ang investigation sang amon nga may bahin sang banga PNP magabiyahe titani ini ang driver kag pahinante pagkadto sa may bahin sang Metro Manila. Amo lang ni so far ang amon nga managapangunang nga balita diri sa Manuel sang Kalibo kag Bugosman nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo, Bombolensi. Madamo gid nga salamat Bombo April, Bombo Radio Kalibo sa amon diri nga mga nagapanguna nga balita tiging pangabay diri ni Iloilo City Mayor Jerry Trillanes. Ang Department of Public Works and Highways Region 6 nga padasigon ang pag-rehabilitate sa bag-o nga ungka flyover. May kaangtanan ini sa gyapon Bombo Radio Western Visayas sa nakit-an nga vertical displacement sa flyover rason nga ginbaha ini kag may nakit-an man nga mga litik sa istruktura. Tisunod diri kay Mayor Trillanes nagpakigsapol naman siya actually sa mga ibang nga stakeholders sa amo nga ahensya kaging plastar man diri nga magalawig sang isa ka bulan kag tunga ang ilang nga pag-rehabilitate sa amo nga flyover. Samtang sa ibang panamon diri nga mga balita ti wala pa man nakapatuman sa pagsaka sa plete sa pampubliko nga mga salakyan nga ginaprubahan sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Iban diri nga mga jeep o kon mga public utility jeepneys namon wala pa nakakuha sang panibago nga fare matrix. Pero ang mga modernized jeepneys possible nga subong nga adlaw magapatuman na sila sang madugang nga plete. Nga sa baylong nga sa 13 pesos nga ginasukot, mahimo na siya nga 14 pesos kag may additional nga 2 pesos and 20 centavos para sa tagsa ka succeeding kilometer. Samtang istoryahan tabala ini ang panibago na naman nga balor sang US dollar nga kung sa diin ininaya ang panibago nga all-time low 59 pesos na yaang balor sang isa ka US dollar. Dilapit na lang mag 60 pesos di mga produkto naton diri especially ang mga agricultural products na gina-import sa Pilipinas. For sure mamahal na naman ina. Di kasakit lang bala permi nga tanan-tanan na lang kadagiho naton kadahulag naton kadabakal naton nagataas ya ang presyohanay. Di galing di bali na nangin productive man ang lakat sang presidente naton sa Singapore. Importante damo kuno sang willing nga mag-invest diri sa Pilipinas, Bomboan. Ay, mga langit. Amo na gani Bombolinsi, no? Ina balang gambalang iban, mambalambal pa nga productive. Te, base hasta man lang sa sugilanon kayang tutuod nga sitwasyon naton sa Pilipinas, kamahal na gidyasan tanan. Iba na, gambal ga di Bombolinsi nga titani, mang insensitive man bala. Insakto man ang punto sa iban, bago lang natapos ang Bagyo Carding, gaminahal pang tanan do kapila gadyang aton ng presidente magkadto to sa Singapore. Ti ang state visit niya to yati very valid. Pero ang subong ang pagbalik niya, magtanaw to sang car show, sang race dito damo gidya nagataas ang kilay. Pero sa pagkamatod ang sitwasyon tadreya sa Pilipinas, Bombolinsi, hindi na gidya, hindi ka makagwanta, mamalaklon ka subong sa pagkamahal. Halos ang tanan, Bombolinsi. Amoged, ti ang 500 pesos mo sa una, makapiyan-piyan pa na sa isa ka adlaw nga gastuhanay. Pero subong ang 500 pesos mo bawa, baklan mo lang to sang grocery kaga, kanaan mo lang ubos dayon. Diba si sabton lang man kita ni President Marcos nga, don't worry, it's not that high, Bomborinante. Don't worry, be happy. Sabi ko, be happy, no? Ati, muna lang, ang problema at karoon, kay ang mga kauturan, tanga pigado, ganyan katama, mas magpigado. Pagiging mga wala sa ubra, ati, kaluluoy lang, kay siyempre sila gining malagad na, although nga okay, sa mga may nagatrabaho, may income bala, Bombolensi, pero hindi man gyapon, bastante, kay makasweldo, kaya baw, padulungan mo sa merkado publiko, 1,000 ka pesos mo, ay bit-bit mo pa pauli, isa na lang ka plastic. Isa pa ka plastic, hindi pa magtigo sa sulod sang isa kadlaw. So dapat tutukan man sa aton nga presidente, no? No gay lagaw-lagaw nga ti ado wala lang bala sang problema diri sa aton nga pungsod. Ti ang iban manabing nga mga kauturan ta
doon nagakuan man, doon nagasaler man nga ti, muna, medyo pulo pa huway, bala nag-unwind ko no to si Presidente Marcos kay kayod kalabaw ang iyang obra bilang isa ka presidente diri sa aton nga pungsod, Bombolense. Amugid, di ba si Mambal naman ang Malacanang nga the palace is monitoring, just monitoring hindi lang kung tani monitor, dapat may haraman sang tika nga, tani may ginahimo man ang economic team sang Marcos administration para nga timapunggan ang pagtaas sang balor sang dolyar kontra peso, Bombo April. Tama kagidira Bombolensi, no? Kay man damo gid ni effect, no? Ang inflation na grabe pa, damo problema actually. Ang aton nga pungsod Pilipinas isa pa ini nga paghina sa aton nga Philippine peso nga kung sa diin basi bala ginakulbaan, no? Sang mga eksperto nga basi sumadsad pag ini sa 60 pesos kay amo na niyo 59 pesos pila na lang gid ka kung isa kadlaw na lang gid Bombolensi nagaabot na siya piso ang ginasaka sang ini nga bayluhan sang dolyar kontra sa Philippine peso ti daw pila na lang gid katulog maabot na ini siya sang 60 pesos ti ang epekto diri sa aton nga ekonomiya sang pungsod Pilipinas. Grabe Bombolensi, pero ang aton nga presidente may ara pa yang ginatawag nga ti siling man kuno abi sang iban sang iyang nga mga kakampi, no, sang iyang nga mga supporters ti personal time man abi kuno ini kaya hindi dapat ini pag-usisaon Bombolensi. Ti ang importante diri productive ang biyahe sang aton nga presidente. Base mo lang resulta sang Singapore trip ni President Marcos. Mangin Singapore gali tanan nga mga Pilipino. Sige lang alang naging ang ako nga tiyempo hindi ko na pabalik sa inyo. Madamot gid nga sala.